Masobra 16 kay struktura sa Barangay Desamparados Haro natala na nga ipay-demolish. Malapit 30 ka mga pamilya apektado. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live. Zen. Kim, nagakahangawa ang mga residente diri sa Barangay Desamparados Haro bangod natala na nga i-demolish ang ilang mga puluyan sang Iloilo City Government. Amat-amat na nga nagapanghimos ang pila ka mga residente sa Barangay Desamparados Haro, Iloilo City. Inibangod sang plano nga pag-demolish sang Iloilo City Government sang ilang mga balay. Ang mga ini ang apektado sa nagapadayon nga konstruksyon sang Haro Big Market kag rehabilitasyon sang Dungon Creek. Ginpagwa na sa mga ini ang ilang kagamitan kag ginpanghalin anay sa isa ka lugar agud mahapos ingkaso mag-abot ang Task Force ASISU. Isang balay ni Manang Marina sa masobra 16 ka istruktura nga apektado. Nagalibog ang ulo sini kung sa diin maistar. Ilabi na nga may mga estudyante siya nga ginapaeskwela. Tanan nga apektado nga pamilya ang nakabaton sang 10,000 pesos nga financial assistance sa August 12. Apang tuman kuno kakulang sa pagpatindog sang ilabalay. So, sa bagay, ano nang 15,000 sa subong nga panahon, grocery mo, bakal mo bugas, wala na na. Sa loob ng mga tanan, wala na na mo. So karon nga amo lang yung ginapangayo, nga kung pwede, tagaan na kami na 2 ka bulan ng balangan para maasito namon ang among problema kung sa mga akon nga mga estudyante. Suno sa barangay official, 3 ka relocation site ang gintigana sang syudad para sa mga apektado nga pumuluyo. Ini ang sa barangay Sambaga, Kalumpang, Kaglanit. Ginahanda na ang temporary tent sa covered gym agud maistara ng mga residente samtang wala pa makapatukod sang balay. Pero subong yung nagkapanghimo sila na parang kutob sa mga mapusla nila, mapain nila, kag parang magamit kung inkaso ng kubra na gidman sila. Tapos nang padalaan man kami nila sang sang portable nga CR para nga pwede man magamit sang umuluyo namon kag open man yang amon nga barangay hall. Ginpahayag sang Iloilo City Local Housing Office nga ang proyekto ang kabahin sang Green Green Program para sa public spaces. Ginpahibalo na kuno ang mga residente kaangot sa plano sang tinalikdan pa nga tuig. Ang iban ang nakasaylo na sa relocation site. Sa una, ginsuguda na last year, nag-umpisa sa 19 ka pamilya nga ginrelocate man sa Sambagit. Apang suno sa mga residente, sang July 19 sini nga tuig lang sila nahatagan sang duta, gani tuman kakulang ang oras sa pagpaubra sang balay. Kim, isa lang kabulan ang ginhatag sang syudad nga plaso sa mga residente nga magtinir diri sa covered gym agud makapatindog sang balay sa ilang mga relocation site. Kim? Madamogid nga salamat, Zen Kilantang Sasa.